Sa number 4, ginatalakay pa sa karon kung bala ang mga evacuees kay nagpinauli na sa Banwa sa Castellana ang malakip sa mga assistance nga igahatag gikan sa mga national agencies. Martes, suno sa kay Office of the Civil Defense Regional Director Donato Sermeno III, nagsapol ang Regional Interagency Coordinating Council kag gitalakay kun bala masakop sa gihapon sa assistance ang yadtong nagbiya na sa mga evacuation center. Suno kay Sermeno, ehemplo diri ang livelihood ko ng Cash for Work Assistance sa Department of Social Welfare and Development sa idalom sang Project Lawa and Binhi. Sa project proposal sang ahensya damlag pa, nakipadiri ang 1,850 ka mga pumuluyo nga taga-barangay Kabagnaan nga sang nagligad lamang nga semana nagpauli na sa ilang nga mga balay. Suno kay Sermeno, desisyonan pa sang DSWD kung ang mga nagpauli madala pa. Patag niya. Technically, kung sila ang nagpauli na, hindi na sila makabig pa nga internally displaced individuals. Nagpadulong man sa DSWD sa La Castellana para talakayon man ini. May mga 1,300 pa ka mga persona sa karon na nagapabilin sa evacuation center sa Banwa sang La Castellana. May nagbalalik sa sa Kabagnaan bala tulad discuss namon kung inibala maka-over pa sila sa sa mga assistance nga i-provide sang sa mga national agencies like for example sa DSWD kay may proposed na livelihood assistance ng cash for work nga ihatag si DSWD. Ang una niyang estimated number of beneficiaries may discrepancy na kaya nagpululi. So ginbalik na naman tong proposal sa central office nila for kung ano man ang appropriate action kaya mo na affected na ang number of beneficiaries.